Analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 20 na bulan sang Oktobre tuig 2020. Mao kada sig sa inadlaw 66 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na naman 73 dias na lang ang nabilin. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Mga maayo nga balita ini para sa syudad sa Bacolod. Kay ang IETF Chief Visayas Implementer Retired General Mel Feliciano nagpalayag daw nag-ulo istable na kuno ang syudad sa Bacolod kon COVID-19 ang paghahambalan. Sa isa kapag pakiginunanon upod sa katapos sang media, ginpalayag ni Feliciano nga naga-average na karon sang 25 COVID-19 cases sa kada adlaw ang syudad sa una kag ikadua nga semana sang Oktobre. Manubo kuno ikumparar ini sa ikatatlo kag ikaapat nga semana sang Setyembre nga naga-average kita sang 50 ka kaso kada adlaw. Abot silingon nagnubo siya. Kag kung nagnubo siya, base kon magapadala na sang sabat ang aton national government, ang national IETF sa pangabay ni Mayor Bing Leonardia nga kung mahimo pa idugon tapadalom sa Modified General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod. Kag kung matabo ini, ang Bacolod posible magabukas ang mga establishmento komersyal, magabukas ang pila ka mga kalan-an, hotel, subong man magagmay nga negosyo, dako kag dalagko nga negosyo, mga remedyo general, tanan-tanan makabalik-balik na kita sa diyot nga kinandan. Hindi pa kinandan nga pagbalik, diyot lang. Pero mayad na kay nga daw medyo libre suna na kita. Hindi pa ginman totally libre, pero makapiyan-piyan na. Makapadulong na kita sa abierto nga mga mall, makapulupangapin na kita sa hilit-liit. Ambot silingon daw medyo hindi natuman ka, limitado ang aton pagulag. Manami ini nga patimaan, amo nang siling ko, kung magtuman lang kita sa mando sang national, provincial, lokal, kag departamento sa ikaayong lawas, ang benepisyaryo kita. Amo nang siling bala nga i-swab testing ta. Ang mga vendor sa merkado, may ara pa nagasinggitan nga hindi kay nga ang apiliton gid, nga ang mandatory gid ang swab testing. Ang ginahimo sa gobyerno, wala na sa gaymo tikang nga makapalain sa inyo, makapalain sa aton. Ginahimo yan para nga manginhilway ang kabilugan. Lantawa subong. Kaya nagpaswab testing ang mga bindor, kundi makasalig kita. Nga bisan mangumpra ka dira, bisan sa sulod sa merkado, safe kita kayo. Inang ginabaliskad ang balita bala. Mahimo bala ng gobyerno sang tikang agod nga pakalainon ang pumuluyo. Himuon niya blang swab testing para nga sa kalainan sa pumuluyo. Ginahimo para sa kayuhan sa kabilugan. Kung negatibo ang tanan nga bindor na, kung ibayo, bakal mamalaklon ka na, safe ka kayo. Kag safety man sang bindor kag sa pamilya ya, kag sa makaupdanan niya, kag bilog na pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Galibogan ng ulo kung ang pakalainon, nga alabugayon, kaya ginahimo sa gobyerno sa kayuhan sa tanan. Lantawan ni karon kung istrikto, ga sarurot ang mga biktima sa COVID, kundi manaog man kita,
kung kaluyan sa Modified General Community Quarantine, sino makabenepisyo sini? Kita tanan, makabenepisyong negosyo. Abre ang mga mall, abre ang pila ka mga balaligyaan, may libre kita nga paglagaw-lagaw. Amo na bla? 15, 16, 5 anyos pwede na makasulod sa mall. Abre ang mga beaches, iban pagid. Ambot silingon ang ekonomiya gaamat-amat batak kay man purdoy na mo. Ang pungsod Pilipinas di batakon ini amat-amat kung magwa na libre ang pumuluyo. Ina, bangod sa ginahimo sang gobyerno nga pagdisiplina kag pagpangabay nga kun mahimo, himuon ang tanan para madipinsahan ang aton lawas para man sa aton kayuan kag pag-abre man sa mga negosyo nga mabuhi man ang mga negosyante, ang magagmay kadalagko, ang mga hotel, restaurant, kag iban pa. Galibog ang ulo ko nga may tao pa yung gasinggitan nga hindi kuno maayo. Pabayaan lang kuno ang tao. Pabayaan mo kuno na disgrasya kita tanan. Ay kabudlay, oo. Tiyan mo ni, kung manaog kita sa Modified General Community Quarantine, ang makabenepisyo, ikaw, ako, kita tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Babalik kami pagkatapos ini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agad pa simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mayo man niyo, siling ni Vice Mayor Elced Pamilyaran, may namangkot sa iya kuno nga tag-iya sang mulya pwede na ang 15 kag 65 anyos nga makasulod sa mga mall. Siling sang Vice Mayor, wala problema. Bisan wala sang formal nga komunikasyon gikan sa local government unit, pwedeng-pwede na. Nga kung pamatian ta ang palayag ni Vice Mayor Elced Pamilyaran, nya sundon ta ang National IETF Resolution number 79 nga dapat ipatuman ini sa piyak nga bisan wala sang mando ehekutibo nga ginpapanaog si Mayor Bing Leonardia. Ambot silingon nasyonal nga mando ini. Bisan wala na sang executive order, pwede na nga makasulod sa mga mall 15-65 anyos. Kung sabagay, dapat giman, no? May mga kalanaan gani din nagligad nga hindi sila magpasulod sa mga senior citizen mo. Hindi daw ka insulto bla.
May mga senior citizen nga bakod pa sa ubi niya mo. Hindi sila magpasulod. Kaya may mando ang national government. Yan mo na siling lang nga daw na disgusto man. Mga senior citizen niya, ano ini? Daw hindi amuhaw ang ginapatuman nga mga mando. May diskriminasyon. Hindi kami kasulod. Luyag ka magkaon. Luyag ka magsulod sa mga kaladaan. Hindi ka pagpasudlon kay senior citizen ka na. Nagtawab lang mga 65 anyos na mga senior citizen. Mabakod ba na sa mga hubin? Hindi pagpasudlon. May ara din nga mga kalanaan sa Bacolod kung ginapunggan sila, tiakig ang mga senior citizen. Kasimple na, medyo hindi lang mga akig. Ibantala lang sa mga pamilya mo bilog nga Bacolod nga hindi na kamo magsulod kag hindi na kamo magsulod sa among kalanaan. Wala ka na perdiho na kadamo. Nakalanan nga pwede nyo sudlan. Nga hagad ka gidaya sustainer kung hindi ka na pasudlon. Hindi ka to ka sa iban. Pagkatapos, ikaw lang kabalo na huding-huding niya, hindi ka mo magsulod Kaya hindi kita pwede mga senior citizen, hindi tabog nila. Akalain. Di kundi, sinong perde? Kamo, hindi sila gid. Kaya mawadaan sila customer. Basta kabalo nga, iban nga mga amay, kag iloy nga mga senior citizen niya, amo nagatag kwarta sa kabataan nga magsululoda. Tiya balon na asang ginikanan, hindi ka mo magsululoda. Kaya ginatabog gamida ba ang pananaw la sa senior citizen daw mga basura ba? Tiyan mo na, dapat palapta nga ini nga kalanan, wala gid pulos. May diskriminasyon. Dapat taning atipanon nila mga senior citizen ay ginatabog nila ya. Balaan nyo na kung anong kalanan? Kabantog mga kalanan sa Bacolod Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panalangin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na niya'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:01 ba? Kadasig sang oras sa mga daw gahawa-hawang ginhawa nga daw makabaton, daw hindi man sang 13th month pay, konsulta pa sa Malacanang sa mga economic managerya kung ang gobyerno may pundo makasarang gamiton sa pag-subsidize sang 13th month pay sa mga workers sa micro, small, kag medium enterprises. Lantawon ta, ipangamuyo ninyo nga may pundo lang ang gobyerno. Pananglitan, hindi kabayad ang mga employer ninyo sang 13th month pay base pamalanga. Kay suno kay Presidente Rodrigo Duterte, luya gid nga makabulig sila ang gobyerno nga dapat makabayad sang 13th month pay sa ilang mga empleyado. Galing, chikon niya anay, kon may pundo, amo ng silingko, nga masugilanon siya sa Department of Budget Management kag Department of Finance. Kinahanglan, bululigan naton pangamuyo, kabay pa, magsiling sila. May pundo pa, Mr. President. Bati kundi everybody happy sa bulan sa Disyembre. Bisan gamay lang nga negosyo, bisan gamay nga balaligyaan na posible ang iya mga empleyado makabaton 13th month pay. Merry ang Christmas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral,
ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:08. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition.
liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita.